nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado, nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado, sa mga kurap kag sanawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na, bistado, bistado, kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di Bistado! diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga pasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Oras na ton mga kabistado, nakalabot na kita sa 35 minutos na nakaligal sa alas 11. Sinsiyagi sa aton nga mga tagpanamati, medyo na kag sa aton sining mga viewers nga daw medyo na delay ang aton sining pag-start sa aton sining programa. Pangod kay hindi magwantang pagbisyo sa aton sining internet. Aton sining kwanti way ta kabalo kung ano ang problema sining sa internet naton kung bala ang provider kung ang panahon way takbalo ni kay nga natabuan ginaya kag ginachimpo ginila na iya nga ginabala ang mag-start ang program tamo gidya paglaway sang signal na di mo naman may ginabutang kamo nga jammer di sakon nga lugar de pero mahalin ko day masaylo lang guro ko sa ibang lugar ay lawig-lawig sa ngamon sining paghulat nga magkampiyon ang aton sining signal para nga magsulod ang ato sining live mga kabistado no. So kani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan pasinsyagit nga na delay ato sining pag-start sa ato sining programa mangod sang lawlaw kag wala-wala nga klase ka internet sang Sky Fiber provider internet provider mga kabistado. Kani pasinsyagit kamo ha. Mo na ning katapusan siguro nga January siguro nga sa Sky kita base sa sunod ni process ta sa iban sa ilo ta sa iban siguro kaya way pulos ning Sky provider nga ni way pulos ngala ko nga magkadto ko to sila nga opisina daw jutay ilang customer kay mo guro ni base naguluntat man siguro ka nagsaylo guro sa iban nga mga internet provider no kung magkadto ko to daw way tawo daw ko lang isa permito gabayad kasi iban nga mga nagakalato do tajutay katama to. Tungod siguro sang ila sini nga internet provider siguro nga lawlaw no palpak blaw. Ang akon pa kilala niya daw binulay og pare.
Sigurado idol John Yung mga kabistado ang chimpuhan niya giblaya Iyan na maludyo chimpuhan niya giblaya nga inog pungko tanang inog programa tanang kag magmisyo bladayon yaw na ano nga klase ka internet provider ning kuan man ning Sky Fiber ni man Sigurado wala gida. So, hindi ko believe ba imbes nga Servisyo i-promote ta patani ni nga ipanamit-namiton kagambalon nga diri ka mo patakod sa internet provider sang Sky Fiber kay daw nami ni imbes tani nga ilawagon ta pa ni kag imbes nga Hando ang pasanong tani nga panamitan ta pa ni kag ilawag ta pa ni nga nami ni ti ano abi ni karon pag lawag ta sini manami kag pag kuan naton man pag convince naton sa aton nga mga pumuluyo nga dra ka mo patakod sa nga internet man kaya mo ning bisan sa ako nga gani din di ka mo gani kahatag sang nami nga provide di ka mo maka-provide sang nami nga signal di ba sa droga hindi bla na maludyo kuha nyo bala kung ano imbis nga madiretso kita sa pagtalakay sa mga dragko nga mga issues ka information mga kabistado mahapit kita na sa inyo gusto nyo gurong magsikatay na ano ni man sa taga kwanda sa Sky Fiber internet provider na tarungan nyo manabi ninyo nga serbisyo be panamita nyo manabi kay gabayad man kami sakto way man kami kulang sa amon nga pagbayad sobra pa gani di ba bayad kami gani sa machine nyo hindi ka mo gani gatag sinsilyo di ba tapos kuan ka mo provide ka mo sa inyo sininga signal sa inyo sininga serbisyo sa amon di kami pa yung ginapaugtas nyo do kuan pa kami amon niya mag siniyo high blood doon pa kami niya sang ubra nyo ni magamon ni man hindi bla sa ato sini nga pagpangalagan mga kabistado sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita diretso na kita sa ato sini nga pagtalakay sa mga pila ka mga dalagko nga mga issues nga aton pagtalakayon kay late na kita nga nagpungko late na kita nga sugod sa pagpangalagad subong adlaw diri sa aton karon nga ikapit sa 5 ng edisyon Huwebes nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2023 daw yung mabalaan no 5 na kaadlaw ang kuano ang aton nga lima na kadlaw ang aton nga nagasto mga kabistado sa sining tuig 2023 siglang sang tiyempo no sa sunod nga semana Moriones tigarapon ni Santissima sunod nga semana matapos sa malabot na nato ng tunga sa bulan sang ining bulan sang Enero mga kabistado. So, kamusta na kamuda? Kita sa ato sining nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Mga dalagko nga mga balita nga aton pagatalakayon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aton karon nga mga balita nasyonal. Ambot kon matuod ni question pa man lang niya. Hindi pa man ni matuod kag wala pa man ni subject for kwan pa lang ni ginadihon-dihon kag daw gina kwan subong daw gina ano man ni obra kag daw ginadihon sa aton sining nga gobyerno nasyonal pinagi sa pagpamuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sang Department of Interior and Local Government nga nagaplano sila nga mga masubra sa 300 ka mga kernel ka mga general diri sa aton sa pungsod Pilipinas daw ginadihon-dihon nga pagahimuan sa nga investigasyon pag-imbestigarane magamo ni nga sugid ni ti ano na lang ning aton nga sitwasyon. Anyway mga kabistado nakasandig nga daan ang aton siling nga peace and order situation sa aton siling nga pungsod sa mga kuan man sa mga general kag sa mga kernel diri sa aton sa Pilipinas mga kabistado hindi bala malo kamote kinanglanon maning natawag naton nga leadership
Di kun wa isang leader, kung wala sang leader ang aton siningakwan nga mga kapulisan. For example, pang-imbestigaran ni abi sila tanan-tanan, no? Madumduman sa aton nga mga tagparmati kahapon nga adlaw. Nag-announce mga kabistado si inang DILG Secretary Binhor Abalos nga kinahanglan ang tanan kuno nga mga general kag mga kernel nga inang doon sa pagbanta nila sila mga kabistadong involved o kung may link sa illegal drugs activities sa aton sa Pilipinas. Kaya mas mayo pa kuno nga dapat mag-tender sang ila nga ginatawag naton nga courtesy resignation. Dapat magre-resign naman lang ni sila ni aton nga mga kernel kag mga general nga ini nga involved sa illegal drugs activities diri sa bilog nga Pilipinas. Di mga kabistado karon kon pananglitan nga hindi magalako kay kabalo kita nga may isa ka bilog nga kernel, may isa ka bilog nga general nila balaban wa siya may mag-ako siya na dire. Ano kay mo lawlaw klase kernel kag lawlaw klase general nga may ko siling nga sa iban nga pungsod ni kay kung nga sa iban nga pungsod siguro ti basi may posibilidad nga muna basi may tendency nga may mag-ako giman nga mga kernel kag mga general man gani ka suicide ni bla te kaya sa ato niya sa Pilipinas siya dakpa nagigani hindi pa gani mag-ako kita niya may kanta gani na nga ano sinong gani ka kanta na nga kanta bla nga bisan madakpan hindi mag-ako o hindi bla mga kabistado diri sa aton niya sa Pilipinas siya pinasahi ang aton attitude, pinasahi ang aton culture, pinasahi ang aton kultura, pinasahi aton pamatasan diri sa Pilipinas. Siguro may posibilidad amon akon nga siguro nga pwerte nagigya kakabalan sang aton sining attitude o pwerte nagigya kakabalan sang aton nga pamatasan diri sa Pilipinas. Pagod siguro sang pagsimbog-simbog sang aton nga mga lahi, no? Ang aton nga lahi abi hindi pure nga Pilipino gidya mo. Ang lahi naton niya hindi kasi nga matutuod o kun pure ginaton nga dugo nga mga Pilipino naton nga lahi yan nagsiririmbog na ni. Yan tawa nyo bla mga itsura naton bla sari-sari gidya mga itsura ta hindi bla. Mayari riya nga itsura ya daw mistisa inchik. Mayari madi itsura ya daw mistisa hapunisa. Mayari madi itsura ya daw inang pure gidya nga Asian nga mga daw taga Thailand, mga taga Borneo, mga taga Brunei, yung mga taga Vietnam, may mga daw Chinese, may daw Hapon, may ara nga daw Katsila ang itsuraya, may ara mga daw Turko, may ara nga daw katawan nyo bala mga itsura sa mga Pilipino naton di. O chilingon, sari-sari nabing aton sila nga mga lahi di. Diri sa Pilipinas ang aton nga lahi nagsirimbog-simbog. May ara nga kwan ang lahi ta. May ara mga kabistado nga iya sini nga lahi ang nagadugo nagapanalaytay saya medyo Espanyol nga may lakot nga Pilipino, nga may lakot nga Inchik, may lakot nga Hapon, may lakot nga ate, may lakot nga kun ano pagida. Kapamangkot siya tingi mo ya dyon anong lahi mo? Amo ning lahi nga pure nga Pilipino. Kay makita niyo kag makilala niyo ang matutuod nga Pilipino ya sa mga kabistado diri sa Pilipinas. Ang matutuod ya nga Pilipino ya sa Pilipinas sabi niyo kun ano? Ang pure nga Pilipino ya dapat kurapa ilong. Wala ya sang mistiso nga Pilipino sang una. Ang mga matutuod nga Pilipino, mga kabistado kurapa ilong. Mo chilingon ang ilong pareho sinisang akon ilongon amo niyang matutuod nga Pilipino. Mo chilingon kun ang imo nga ilong niya mataas, matangos, gwapa, gwapo, mistiso, mistisa, may lakot na kamo inyo yang nga mga iban nga mga lahi. Ang lain nga lang lahi yang nga pure yang nga matutuod nga lahi amo ning lahi kuya ho, sigurado gini ha. Pure gini nga Pilipino yang lahi ko. Kay sa number 1 ang pamanit naton maitom ang aton nga kulor. Ang aton nga kulor kayo manggi kaya nga pure. Tapos ang ilong kurapa. Sa mga mo na mga ilong ya pure yung Pilipino. Ang inyo ya
Kapasikat kamo, gambal kamo nga, gwapa kuya nga Pilipina, gwapo kuya nga Pilipino. Dugay kamo pasikat, may lahi na kamo inyo yang nga tate. May lahi na kamo inyo yang sang iban to yang mga pungso dahil kundi nga managhalali na. Tiya mo na kung nga ang aton nga mga pamatasan diri mga kabistado nang nagdatamaan nag isa aton guro ka kuan niya ka kabalan nga klase ka pamatasan ng aton batasan di kay nga nagsiririmbog abing aton nga lahi mo. Kay kung mga lahi tatani pure nga hapon kung matutuod nga hapon ng aton nga lahi tani nga wala sang simbog di laban makakuan mahuloy makuan maano ganina nang nahadlok magpalampingas bla nang nagkabalo bala mag-ako sa ila sini nga sala. But siningon daw medyo may kung sa honesty ang paghabalan ti medyo ades mga kabistado mga medyo hanes or honest gawang ato sini nga mga kauturan nga mga hapon yamong tikon puro-puro kagid nga hapon mga kabistado ti base ko ng lahi tati amo na siya nang kabalo mag-ako sang sala galing kay nagsararakot kag sararamo ang aton nga mga lahi dire may lahi sang katsila nasimbugan sang hapon nasimbugan sang insect nasimbugan sang Asian nasimbugan sang mga taga Brunei to kung ano pagida duman yung mga nagdurungka nga mga iban nga mga lahi nga nagkadto diri sa aton para nga mag dumduman nyo mga Chinese ang mga Chinese naman yang ilang nga pagkadto diri sa Pilipinas iya kay gira ang ilang kadto diya pangangalakal bo chilingon niya pag negosyo kita nyo mga Chinese yang ilang lahi ya ang ila da yang kuan ang ila yang oriented sila ya sa ginatawag nga negosyo business oriented yang mga inchik mo di pagabot nila di tinang lahi man sila sa mga Pinoy di nang lahi sila sa mga ate di nga mga pareho sa ako nabi nga mga lahi ang guaya resulta ya nyara itsura nga daw medyo rumistisa na pirot nagawa mataya pero murina na muna si may mga kuan na may mga lahi ng mga muna hindi bla natawa nyo bala kung ano mga lahi tadi sus muriunes so nagsirimbog siro nagsiririmpon ano pa puwerte nagiya sa aton kakabalan tama naging sa aton niya kakabalan ang lahi sa mga kawatan di naghali ni man ang lahi sa mga butigon niya mga kabistado di naghalilin naman ang lahi sa mga butigon lahi sa mga kawatan lahi sa mga dalok-dalok lahi sa mga mata pobre tining dalok-dalok ka mata pobre nga lahi niyo pasensya gid sa inyo daha pero nakuha naton ina nga mga lahi hindi bala sa mga Spaniards nang medyo mata pobre bla kita nyo panawag nila na sang una sa mga kwan sa diin nagwa ang term o sa diin naghalin bala ang term nga ginatawag naton nga sakada. Ang sakada mga kabistado butsilingon mga kwan kamo mga trabahador ina panawag diri sa aton di ila sina nga term sa una sakada mga Espanyol sina nagamit sang sina nga term sakada ina ginatawag naton nga muchacha ang muchacha nga term na halin man nagyapon sa mga Espanyol pagid nga mga term nati ang panawag sila amo ni sila ang ilang lahi ang lahi nila ni medyo may pagkamata pobre amo na sang na kuan naton na mana naton nga lahi o na mana naton nga batasan sa lahi nga may mga lahi sang Espanyol may pagkamata pobre ang lahi sang kawatan nambot din naghalin ang lahi sang kawatan pamangkutan nyo tumigo nyo ang kawatan kag butigon bla lahi pamagkutan nyo tumigo nyo naton di ka nagkuha lahi mo sa di naton dugo mo di naghalin niya mga sado si mo yung kakawatan wala bot sila yung kawatan ka na butigon ka pa man di bla amo na nga lahi mga kabistado pero mga negosyante niya nga mga kwan, mga Pilipino nga mga mahilig magnegosyo, mahilig magnegosyante, ang lahi nila ni halin ni sa inchik nga lahi. Kamayo gawa ni nga lahi ning ilay. Ang lahi mo yan nga daw medyo mayo ka magnegosyo, business minded ka.
once nga business-minded ka o kung lahi mo na negosyante, sigurado ang lahi mo halin kaya sa lahi sang mga incheck. Kaya mo niyang mga business-oriented nga klase sang mga lahi. Kaya pot kundi naghalin ini. Kaya kung maghambal kita nga parte sa pagkamatapobre kag parte sa pagka inang matapobre kag ano pag inang isa ng medyo hambog abi no kag matapobre nga klase sang pamatasan. Ina nga mga pamatasan iya na ka pamatasan halin sa mga Spaniard. O hindi bla? Kay draga ni naghalin ang mga terms nga atsay or motsatsa inang sakada no ulipon o hindi bla mga amon ng mga terms ina nga mga term iyan na sang mga kwan iyan na nga mga terms sang mga lahi sa mga Spaniards una mga Spanish bla o hindi bla ang mga tingog na sa mo niyo o hindi kinahanlan nga matawag naton na naton na chay aton mo chacha ipatawag si Chay Pita naton mo chacha na tinahanlan nga mawala naton kung sino nagkawat sang aton nga mga gamit dire. Subong palang nadaan. Kinahanlan ni paibalo sa bilog nga asyenda. Nga ang tanan nga mga muchacha kag mga sakada panglikisahon para mabalan kung sino nagkuha sa aton na traktura. O hindi ba? Nibla mo na mga tingog ka mo na mga tinaga nga mga ginagamit sa mga Spaniards, mga Espanyol sa una sang ari di sila. Di mga Hapon naman ya. Ano naman ang lahi nga ginhatag sa aton sa Hapon diri nga ginasunod ta subong man? Honesty siguro eh. Kani kaya mo na galing daway gid ka trespasser mga kabistado ha. Daway gid na ka trespasser ang lahi sang Hapon sang magkadto sila dire. Pagka medyo magpakabulumanyaki siguro no. Medyo magpagkapulumanyaki siguro. Para na sa mga Hapon sa una mo. Yung mga ginapang-rape nila, mga ginahimon lagi na slave nila ang mga babae sa una, hindi ba? Sabagay tiyan mo man sa una mga Spaniards, hindi ba? Damo sa mga biktima sa mga Spaniards ang una nga mga babae naton nga mga ginapanghimuslan man nila, hindi ba? Amo man mga Hapon sa una nga tay. Hindi daw pulo pariho nga mga lahi. No? Ang lahi sang Hapon daw ay gid magkuano daw ay gid makatrespasser din sa aton daw jutay siguro nakabaton sang lahi sang Hapon no medyo honest siya bla nang nag-ako sang mga sala na hindi bla mo na sila may mga gaharakiri na sila kung makakita sa nga daw medyo may sala sila gaharakiri na sila mo daway no daw may gamay siguro jutay katama laka katama pero wala gid sang may nakakwan wala gid sang may nakasunod kag may nakakuha sang lahi sang Hapon nga mga politiko mga kabistado tanan nga mga politiko nakabaton kag nakakuha sang lahi siguro sa mga lahi sang mga amo na gani ginapangita ta subong kung ano nga lahi ini mga kabistado no sa diin kita nagsunod nga lahi sang mga butigon kag lahi sang mga kawatan din ta nagkwasi naman sa mga Amerikano way man ang mga Amerikano daw ay pagkanto nila dito si MacArthur to, di na okay man to. Di lang, ang kaisog siguro basi kung galing kay ting lahi naton nga mga matutuod nga mga Pilipino. Isogid man niya, hindi ba? Naton nga lahi, yung mga may isog, yung magkitaya, pareho sa kay Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu niya, pure niya Pilipino. Muna silang, iyan ang iya sina nga ilong, pareho sa akon ilong. Basta pure ka nga Pilipino, iya sigurado, ginaya. Ang ilong, iya pareho sa aton ilong. Hindi ba lang aton nga mga lahi, diri nga mga Pilipino, yan hindi bala mga lahi tayo mga ate gid man hindi bala. Amo gid man ang lahi tayo hindi bala mga itom nga mga kayumanggi gani, mga kayumanggi nga tapos ang mga ilong ya mga kurapa, mga muna hindi bala mo nang kalabanan nga lahi gid nga pure Pilipino. Pero sa akon bla, amo nang ako ga pabugal kuya nga laban-laban ang dugo ko ni. Why gid niya makwan? Ang nakon nga dugo ni laban-laban wag gid ni malatna niya nga dugo sang iban nga lahi.
Nakalabot kita sa istoryahanay parte sa mga lahi nga ini mga kabistado mga. Tinatawa nyo ba? Ang pronouncement man lang ni kuan mong ni DILG Secretary inang Binhor Abalos nga kinahanglan ng mga general nga sa pamatyagan niya involved sa illegal drugs ginapa-resign na lang sila. Di kung hindi sila magre-resign kay kabalo kita nga aton nga mga lahi diri puro tanan mga lahi sa mga butigon kag lahi sang mga kawatan, lahi sang mga butigon, lahi sa mga kawatan kag lahi sang mga kwan sang mga ano pagid nga lahi ning aton kaya nagkuhaman mga kabistado namo ni kay nagsaririmpon kita mong nagsararamo ang aton nabi nga dugo di ang dugo ta nagsararamo may dugo sang kita nyong dugo naton di sari-sari like for example dito sa iban nga mga pungsyon di ba mga royal blood sila nga mga dugo nila daw halos palariho tanan mga dugo nila laka kalang kabati sang blood type nila to yang sari-sari hindi bla diriya sa aton yung blood type tiya sari-sari mo hindi mo kita sa nga blood type may ara nga blood type O may ara nga type O plus positive may ara nga type A may ara nga type AB may ara nga type ano pagina tanan nga mga type di sari-sari nga mga dugo ang aton diriya sa aton sa Pilipinas sari ang dugo sa mga Pilipino nga nagamunaw kay nagsirimbog ang mga lahi sang nagkalain-lain nga mga pungsod tung nagkaradto diri sa aton nagpangayaw sa aton sang una nga tiyempo sa First and Second World War mga kabistado ang mga soldado nga nagkaradto diri sa aton mga soldado sang Hapon, soldado sang US, soldado sang Espanyol, soldado sang Chinese lang wala para Chinese kadto diri aton Pilipinas si Chinese baligya lang tila baligya pinggan baligya kolon tanan baligya kolon baligya baldi tanan pwede pa kutsara tinidol hali na China dala diri Pilipinas wala sila intlagira China wala intlagira abot diri Pilipinas baligya lang habol ulunan baligya lang kutsara tinidol tanan nga baligya gusto la bakal Pilipino wala problema kami Chinese taga baligya na ini bla baligya banga baligya kulon tanan baligya na hali na China na pero wala sila intla wala sila intla gila di mo na mga kabistado ano pagid mga tao na nagkaradto diri sa aton sa una di mo na pinangwaswasan nila nga aton nga mga lahi di tikundi ang guruwa yan ang tawabla ay ara nga kwan ay ara nga mistiso kag mistisa na diri nga mga personalidad diri sa aton di mga kabistado hindi bla ako sigurado may trabaho. So amo na karon ang aton nga ginapamangkot kay bangod nga ang aton sini nga kwan diri nga kultura ta ang aton sini nga pamatasan attitude naton mga kabistado halos bisan anhon pa nimo hindi manigar nga puwerte gid sa aton kabutigon kag sa pagka kwan wala labot sila nga butigon na kwan gid ning kapal yung puwerte gid ka pang mga kwan lagi sa aton mga ano ni tamaan lagi sa aton iya ka ang aton nga pamatasan diri ya nagapakita gid nga batasan bala sang inang hindi bala ya mag-ako sang sala ya bla di mag-ako sang sala amo ina ang rason kung nga sa pagkadamo-damo linibo-libo minilyon daw halos minilyon kabilog ang mga abogado diri sa aton sa Pilipinas bangod mga kabistado kay nagamanggaranon ang mga abogado diri sa aton sa Pilipinas nga bangod kay ari diri ang kinasuhay nga puwerte mi ultimo ahaw lang gid singgitanay may kaso ka na dayon
diri sa syudad kaya isa hindi magpasubali. Isa kag isa sa ila pwerte ka mga taas pride. Ang pagkama-pride naton sa di naman nato nakuha yaman. Yang pwerte ka tagas aton nga pride law kung mga magamal kita tagas ang pride ano ganin na panawagan. Taas bugal no. Pwerte sa tila ba naman yan naman kay Espanyol ni. Ina nga mga kuan nga mga pamatasan yan naman kay Espanyol ni batasan. Taas pride no. Mga kabistado, dra na naman nato nakuha na daw. Nagi manabi sulod si Magellan sa aton ni. Ulihi lang ang mga kuan, ulihi lang mga Hapon, ulihi lang ang mga Amerikano. Pinakauna ginabi nga sulod diri sa aton nabing Spaniard mo, yung mga Espanyol ba? Si Magellan. Siya bing una di sulod mo. Kita nyo siya gani nagdala sa aton sang cross dire. Siya nagdala sa aton sininga inang ginatawag naton nga inang relihiyon. Bigla siya ang naghatag kag nagdala sang relihiyon dire sa aton. Kay sang una nga aton sang una ya. Nga mga simba-simba sang una anito. Yara kita sang una ginasimba nga mga anito, hindi ba? Di mga kabistado ang nagdala sa aton dire sang cross kag sang Kristyanismo. Amo si Magellan. Dako na siguro nga tanan daw halos tanan nga pamatasan daw sa ila ginagsunod no. Pagkahambog, ang pagkatikalon, ang pagka mapinataas-taason, ang pagkabugalon, mga kabistado, mga taas bugal, ina nga mga pamatasan na halingin na sa kay Magellan sa una mong o hindi ba? Suwari ni sa aton nga mga kwan, nga mga pamatasan subo nga mga Pilipino. Kaya mo na sa di karon bangod sang amo sini nga klase sang pamatasan ang aton. Amo nang rason kun nga pwerte ka manggaranon damo-damo subo manggaranon nga mga abogado. Kay nga bangod sang aton nga pagka matinaas-taason nga pamatasan, pagka bugalon nga klase sang pamatasan. Mga kabistado, bisan gamay lang nga diferensya mainaway makinasuhay dayon hindi mag-arigluhanay kay nga isa kag isa hindi mag-ako. Isa hindi kapalapit isa ka magambal nga di pasensyahan lang ta kay na kuan gid nadala lang ko sang emosyon ko pasensya kita mo to. Tapos may ara man nga may isa nga mapalapit nga silinga pasensya gid ko kaya mo nimo to mo na tubo. Ang isa to perti pagitaas bugalya sinya hindi. Ngayon ka pasensya pasakahan ta kakaso kay manggaranon ko damo ko kwarta ilupot ta ka sa prisuan. Pagkabati sa abogado guti-utoy kadlaw abogado silin sa abogado nyari na tsamba na. Tsamba na ni kada appearance ni sa klibo ni. Kada appearance ni 2 klibo ni 3 klibo ni dako kwarta ni. Attorneys ano pa daw sinagani ng acceptance fee ni milyon ni. Ari ni tsamba ni. Mo na kun nga milyon aton abogado diri sa Pilipinas. Tungod kay ang aton sini nga pamatasan lunsay tanan mga hindi magpasubali. Mga pamatasan naton nga sobra ka hambog kag sobra ka mga alta sosyudad ngang iya sini nga paminsaron. Kumo kay damo sa kwarta silingya makapagusto siya kag ang pinakamasakit sini diri kay nga once ka damo-damo ka kwarta pwede nimo nga hampangan ang aton sini nga hustisya. Pwede mahampangan ang kasuguan, pwede mahampangan ang hustisya, pahulagon ang kwarta. Grabe, no? Amo ng pamatasan naton diri sa aton sa Pilipinas. That's why ining mga kernel nga ini kag mga general nga ini mapalabo ko sa kag mapautod ko sang akon nga amimilok. Mimilok. Mapautod ko sang akon nga gising-gisingan nga ala Fernando Po nga gising-gising. Wala baon ko dito si Fernando Po magugali no patilya mo di blao. Inang mapa-kuan ko sini. Mapa-utod ko sa ngakon nga patilya ni kon may ara nga mi isa ka bilog nga general mga kabistado ang mag-ako. Ang mag-ako nga nagaupod siya kag involved siya sa illegal drugs activities. Nga mo ini ang ginahambal karon kag ginamando
mga kabistado ginapanawagan ni inang DILG Secretary Binhor Abalos. Diya nga aton subo nga mga general ka mga kernel mga sobra 300 bilog ni. Ang report ng informasyon ambot na no daw ginidihon-dihon nila subo nga daw plano sila nga imbestigaran ko no. Ang ining mga kernel ka mga general nga ini. Di ko panalitan nga imbestigaran ni mga kernel ka mga general nga ini. Anong matabo? Base ba kung magtiriripo ni sila ka maghambal nga sila ikudita tabi ni sininga si Bongbong Marcos. Pasinggita na mas dala ni mo unta ni sang inang panawag sinigani pagkudita ni palayason ta naman na di abis Marcos di pasundon ta sa abis tataya agaya mga kabistado nga mga general nga ni may control ni bilog man mo ara silang danang armas ara silang tanan-tanan nga mga logistics karon kung mag-alsa na abi karon mga general nga ini laban-laban delikado si Paribongbong delikado si Paribongbong di galing ko sa bagay yara man si Sara basik bubulos man Sara hindi bla naamo nang isa sa mga ginalantaw naton kay kon imbestigaran ining tanan-tanan nga mga general bangod sang pagkabutigon nila kag sa pagkamatinaas-taaso nila kag pamatasan wala sa may mag-ako ni pagkabutigon nila kag may pagka nga klase ka mga pamatasan ning ila laban-laban mga kabistado ano ni laban-laban why gisa may mag-ako siya na dire siling ni Abi Tauro so siling niya may lahi man ako Spanish idol pero hindi ako kami kawatan why ako nagambal nga ang lahi sang kawatan kag lahi amo na gani ginapamangkot kuya ang ginapamangkot ko siling ko sa diin naghalin ang lahi sang kwan sang kawatan kag sang butigon wala man kaya hindi ko siling ko ang medyo may pagka-pamatasan abi nga medyo ano gani na sa panawag no inang pamatasan pala nga medyo may pagka ano gani itong term maging gamit ko sa na silo ang lahi sang Espanyol kwan mo inang lahi may di base ang imo kung may lahi kag giman nga pili nga kwan nga Spanish o kung Espanyol kag hindi ka kawatan ya no o chilingon ang lahi nimo nga Pilipino amo ang nagpangibabaw i-compare sa lahi sang Espanyol o hindi bla yara man na hindi bla parehas bala sa baboy no ang baboy kundi gin butang tabi ang baboy abi nagbusong tapos lain ang iya nga tatay lain man siya nga lahi mayara gina nga nagagwa yang pure nga Bisaya abi nga baboy tapos ginpalahian mo abi sang ano ganin na sa nang panawag sa ng mga dagko nga mga baboy may nagagwa gid nga lahi sang Bisaya nga baboy sa iya nga mga anak hindi bala di base amo na ang imo Abi Tauros base ang lahi mo may lahi ka man nga Espanyol pero ang lahi sang Pilipino nga pamatasan amo ya ang imo nga amo ya ang mas damo sa imo so chilingon mas nagtingob sa imo ya ang lahi sang pure nga Pilipino muna ang lahi sang Espanyol ya nagkadto lang sa itsura mo nagwapo ka kung nagmistiso ka hindi bla pirong pamatasan iya sang Pilipino o hindi bla pwede na matabo mo na o hindi bla so ay man nagakahulugan nga kung may lahi ka sang Espanyol amo na dayon batasan mo tanan-tanan hindi bla ang iban mga kwan pares man sa mga Hapon yara man guro sang Hapon nga butigon hindi bla Diyan mo na, kung may lahi kay mo yang nga in-check, kag hindi ka kabalo magnegosyo, but silingon ang lahi mo, nagtingob ya sa lahi sang Pilipino, hindi ko lumang negosyo. Ngayo kayo lang, tawang ate, bla, kayo braya, pangayo kayo. O hindi bala? So nagapangibabaw may posibilidad ya, bisan may lahi ka nga Espanyol. Pero ang imo iyang pamatasan amo na nami ang pamatasan mo butsingon nagpangibabaw yang lahi sang Pilipino si imo. Pero ang imo itsura ti dugo mo may dugo ka Espanyol hindi bla. Na amo na siya. So pariyo man na sa baboy butsingon.
nga kung ang baboy mo Bisaya tapos gin pa lahian mo sang dirasa nga baboy, di may ara gid siya nga pure nga Bisaya nga naga-ilog gid sa nanay niya o kung sa tatay niya, hindi bla? Mo na. Ayos! Wala, sige. So, ay man na nagkakaulugan nga kung may lahi kay mo Espanyol, yung batasan mo law ay gid. O hindi bla? Natural lang na niya. Niara na nga ti ang lahi mo, gwapo ka man, gwapa. Dadamo sa mga gwapo ka mga gwapa diri sa aton sa Pilipinas. Mga mistiso ka mga mistisa nga mga mabuot man ang ilang batasan, di bla? Mga nami man pamatasan, di bla? But silingon. Ang ilang nga mga lahi nga ini nag-ilog ya sa inang pamatasan sang matutuod nga Pilipino, mga Pinoy. Pero kung matinaas-taason ka na, medyo daw sino ka na nga hambog kag tikalon na labalaban na mo na sang batasan sang unang batasan nga kuha mo to sa halin sa mga Spaniard pagkadto ni Magellan di Ayan mga akig ni mga Espanyol sa ato. Ba sila nga, hindi man tanan kami nga mga Espanyol lang amo na pamatasana. Correct na. Pero klabanan, gina mo ginasang una, di panawag na sa aton, di sakada, panawag na sa aton, di mga muchacho, muchacha, di bla? Para ginaya nga term, hindi bla? Mo ginaya, hindi bla? Nan. Normal lang na. Oh, hindi bla? Oh. So, amo ning aton subong kun nga nga nakaistorya kita parte sa mga rasa nga inay kay man nga tingala kita nga aton nga rasa diri sa Pilipinas ya bisan may badakpan na gani nga may bisan madakpan na gani wala pa nagaako. Oh? For example kawatan. Dakpan na gid na siya nga nangawat siya kitang-kita na gid ebidensya nga ara siya mga kamot ang ginkawat ya. Hindi pa ya mag-ako. Makuan pa na. Ma-plead not guilty pa na siya sa korte kung pasakahan mo kaso. Di bla? Amo na kung nga gadaranok ang mga kaso sa aton sini nga mga korte. Sa aton sini nga mga perting mo damo sang mga korte diri sa aton. Gadaranok ang kaso dawalos galabot ag tinuig. Galabot ag pulo tubtob 20 ka tuig nga. Gadaranok ang kaso nga hindi madesisyonan dayon. Tungod nga gatangkas-tangkas gatangkas ang kaso pangod kay bisan may sala ka na pag-abot ito sa korte pagbasa sa imo sang imo sining sa arraignment sa imo hindi ka na dayon hindi ka mag-ako pa nag-plead not guilty ka pa di lang tawa kundi anong matabo bato pa yamong labi na gid kung may abogado ka nga labte kasi diling mo ari mo ay babato kuya to may nugbayad man ko abogado ko amo na di sa aton sa Pilipinas mga kabistado. That's why nga ining hambal ni sang aton nga taga DILG ni nga ang mga general ni dapat ma-resign ni hay utod ko sang akon nga kuan sa akon nga buhok ni kun nanglitan nga may general nga magtindog ka magambal nga ako malsa sabi kamot ako ang general nga may kang tanan sa iligal nga druga. Mamo na be? Sino be? Yes. Basta lang sa investigasyon kag investigaran ni sila siguro. Kali kay mati kung pang investigaran ni sila, ano ihan matabo? Hindi bla? Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong, pasanong isang syudad ang tiyak. So amo ina mga kabistado ang aton subong nga ginapamangkot kung bala anong matabo sini dire kung pananglitan nga imuon abi ni sang ato sini nga gobyerno kadamo sang gahambal nga abi nyo si Bongbong kapawala lang President Bongbong Marcos kapawala lang parte sa illegal drugs nga naaray pamatiin nyo ambal sang sekretary sang DILG ay napaparesignon ang mga kernel ka mga general nga involved sa illegal drugs magre-resign abi tuod ang tanan-tanan nga mga kernel ka mga general ano matabo man Anti ko sa bagay hapos man lang na sila pataasan rangko ang mga sunod nga mga major kag mga kapitan. No, nibla. Kani kay Mantila for example abi tuod no. Magre-resign abi ni sila tanan-tanan. Sa bagay kun
hindi ka imo guilty kag wala ka man ang imo iya sang sala parte sa illegal drugs nga ini. Gabi nga ma-resign ka man hindi bala. Ang ma-resign sini diri dapat ang ara lang gid kag ang tutuod lang nawang pamangkot may maako bala. Laban-laban wala sa may maako di. Moriones ti garapon ni Santissima mo na ganing ambal ko sa inyo. Bisan sa mag-asawa na gani mga kabistado. Sa mag-asawa nadakpan na gid sang asawa ngang iya nga bana nagapangirida. Nadakpan na gito nga ara sila sa sulod sang kwarto upod sang lalaki ya uko ng babae man. Uko ng uko ng bana man. Mga kabistado gako bla kay wala. Wala gani gako. Oh, may ara gani ko kilala nga. Nadakpan sa sang asawa ya sa sulod sang kwarto. Mga kabistado sa lain nga balay. Upod ya lain nga uyab. Pagbugtaw ya mo no, kita ya sawa ya tapos may mga upod pa. Pagbugtaw ya kunin may hulit sa nga lain nga babae. Pagbugtaw ya mo no, pakita ya sawa ya sila niya. Sino ka? Sino ka mo? Sa diin ako. Sino ni siya? Tudlo yang bahay nga nahuli. Sino ni siya? Ngari na na sila sa akong nga kwarto. Pura na laing nga kwarto na saray. Hindi nga na mag-ako. Ha? Sige ikaw, sino ka? Tudlo yung manasawa ya. Ikaw nga babae ka. Ngari ka sa tupad ko. Nag-ano ka dire. Tudlo yung iyang nga kirida. Ginambala niya. Sino ka? Ngari ka sa tupad ko. Nag-ano ka dire. Nga hublas ka. Nga hublas ako. Ha? Why gani siyang may nag-ako? Kung sa bagay, nadakpan ka na gid, hindi ka pa gani mag-ako. Nano pa ginaihan inang sikrito katama nga ginahimo sang mga sindikato? Sa paghatag, ukon, sa paghatag sang proteksyon mani sa mga pulis naton, sa mga kernel kag sa mga general, halin sa sindikato sang illegal nga droga? May maako bala sina? Sa malipot nga sugilanon, ini nga klase sa mga pamaagi nga ini nga ginhambal kag ginpayag ginpalayag ni DILG Secretary Binhor Abalos mga kabistado. Laban kuani why gitupa ni laban hindi ka mo gani ka pa-implementar sang una dumduman sang DILG man hindi bla? Dumduman nyo nagpagwa man yapon sang isa ka memorandum. Memorandum na ginasulat na ginaya. Subong niya verbal pa lang ang hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos. Verbal pa lang yang iya nga ginpagwa. Nga ginpagwa nga statement nga magtender sang courtesy resignation ang mga general kag mga kernel, mga police officials nga involved sa illegal drugs. Verbal pa lang ni. Why niya sang memo pagagin pagwa? Ang pinakagrabe gid ang iya nga ginpagwa nga memorandum nga nagamando sa tanan nga mga LGU o kung local government unit nga hindi magpang-confiscate sang mga driver's license sang mga violators sang traffic. Hindi bala memorandum ini ang ginpagwa sang Department of Interior and Local Government nga hindi pwede makakonfiscate ang mga traffic aid o kung sino man dira. Sa memorandum nakabutang dire nga dapat ang makakonfiscate lang sang aton nga mga driver's license amo ang mga taga LTO personnel, most especially ang ila sini nga mga operating agents nga naga-operate sa dalan kag sang ila nga mga deputized agent halin sa Land Transportation Office. Memorandum na gani na ginpapanaog mga kabistado no ni DILG Secretary Binhor Abalos. Di amo na gani ni ang ila nga
ang ilang nga mando, mga kabistado, may ara na gani nga memo. Bistado! Pagkatapos, hindi gani. Bistado! Mga kabistado, mapaimplementar. Bistado! Subong ang aton nga syudad sa Iloilo. Bistado! Lantawan nyo nga aton nga syudad sa Iloilo. Ha? Mga kabistado, Bistado! ang mga traffic ID, sige magyapon confiscate nila sang mga driver's license. Bistado! Once nga may violation ikaw, once nga may violation ikaw sa aton nga mga traffic rules diri sa syudad sa Iloilo, Bistado! sige mga nagyapon nila pang confiscate sa mga driver's license naton. Bistado! Nga ang DILG nagpapanaong na gani sang memorandum nga ina Bistado! nga kinahanglan ang mga taga-LTO lang kaga mga LTO agent o kung mga deputized agent Bistado! sang Land Transportation Office lang ang makapangdakop kag makapangkuha sang ila sini nga mga driver's license Bistado! sang mga violators. Ti subong ginapa-implementar bla ini, Bistado! ginhatagan nyo blang ngipon ini, wala man. Kasuhan nyo ang mga local government unit nga naglapas sa inyo sini nga memorandum. Bistado! Wala man. Ina mga kabistado, kasimple na gilang katama ipa-implementar ina diri sa aton nga mga LGU. Bistado! Pwede nyo man ina nga imuon kag pangkasuhan pangfailan kaso. Bistado! Ang mga LGU nga nagalapas sa inyo sini nga ginpapanaog nga memorandum nga ini. Bistado! Wala gani mapa-implementar. Wala gani kog bati nga ginpasakaan nyo kaso. Bistado! Ang pila ka mga public official nga nagpa-implementar sini kang naglapas sang inyo nga ginapa-implementar nga ini mga kabistado kag inyo nga memorandum nga ini wala gani. Bistado! Di bla? Now, ang pamangkot amo ni mga kabistado ay Bistado! paano nyo nagkaroon ipa-implementar kag paano nyo nagkaroon Bistado! mapuwersa nga aton nga mga police kernel ka mga police general nga ini Bistado! nga parisay nun kay verbal malang gani ni Bistado! wala labot sina wala man kamo gani sang mga ginhimo nga mga pamatuod kag investigasyon. Bistado! O hindi bala? Agod nga ibaloon kung sino ining mga kernel ka mga general nga ini nga under mga kabistado kag naglink ang ilang nga mga pangalan sa illegal drug activities diri sa bilog na Pilipinas. Bistado! Sa malipot nga sigilanon. Bistado! Kung sa mga Sinibuano pa, Bistado! kung sa mga Sinibuano pa nga term, kung sa Bisaya pa nga term ba, Bistado! may nagiingon nila nga nagwangal ka lang sa imong dangag. Bistado! Kung sa mga Bisaya pa nga mga sigulanon, mga Bisaya pa nga tinaga mga kabistado. Bistado! Sa mga taga Sugbog, mga taga Davao ba o mga taga Mindanao. Bistado! Kanang giingon nila nga gadangag, gawangal ka lang sa imong dangag. Bistado! O silingon din sa aton sa Iloilo sa mga hiligay nun, Bistado! gawakal ka lang sang wala tupa. Bistado! Mga kabistado, Bistado! wakal nga wala sang tupa. Bistado! Amo nang isa sa mga term nga garamitan naton mga kabistado. Bistado! Paano tanabi karon mahimo? Labi kag labaw sa tanan mga kabistado, labi sample no. Kung ipaidalom sa investigasyon ng mga masubra 300 bilog ng mga kernel ka mga general nga ini. Bistado! Maapoy kita sa mga OIC nga mga chief of police, mga OIC nga mga Bistado! regional director, mga OIC nga mga provincial director, mga OIC nga mga PNP chief. Bistado! Kay pang-imbestigaran sila tanan-tanan. Bistado! Hindi ayhan mangin problema ini nga ato sini nga national security. Bistado! Hindi ayhan mangin problema naton ini mga kabistado ang ginatawag naton nga Bistado! peace and order situation kabudlay. Bistado! Kabudlay mag-operate sang isa mga kabistado ka platon nga wala sang nagapamuno o kung tawag naton nga inang wala sa nagapamuno. Bistado! Di ba? Wala sang commander. Bistado! Sino mag-command sila na karon? Bistado! Ano sila matumato? Liko sa wala na! Bistado! Liko sa tuon na! Bistado! May gamando
kabistado sa amo sila kung pananitan nga wala sila sang general da, wala sila sang kernel da. Bistado! Nan, amo nang sitwasyon ngayon lantaw naton diri sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado sa Bistado! sining ginamando karon ka ginapanawagan sa nga ato sila nga Department of Interior and Local Government. Bistado! Hindi man ni siguro magambal si Binhor Abalos nga ini kung pananitan nga wa ini sang mando halin sa aton presidente kay President Bongbong Marcos. Bistado! Gusto ko rin pakita ni President Bongbong Marcos nga ini siya mga kabistado. Bistado! Ang may araman nga mga ginahimo parte sa paglala naman sang sitwasyon sang illegal nga druga diri sa aton Pilipinas. Bistado! Dako naman nga sitwasyon nga ato sini nga mga pila ka mga lugar diri sa Pilipinas ang nagabatamat naman rampant ang illegal nga druga. Bistado! O hindi bla? San Bistado! diri sa Iloilo, bala nyo na, dugay-dugay, check na to ng mga pila ka mga report, informasyon na sa aton ng mga reporter sa'yo. Bistado! Mga masobra 800, sobra 800,000. Mga lapit-lapit, gali 800,000. Bistado! Nga balor naman sa illegal nga druga, ang na-confiscate sa aton nga mga pulis. Bistado! Sa ginhiwat nga drug bypass operation sa may distrito sa Arevalo. Bistado! Magluwas sina, Bistado! may mga follow-up pagid nga operation. Ang aton nga mga pulis diri sa syudad sa Iloilo, may ara mga kabistado nga mga nagkaradakpan Bistado! nga taga iban pagid nga mga lugar diri sa may syudad sa Iloilo. Pistado! Kita nyo gila na kung ano nga kung ano nga sitwasyon. Pistado! Paghambal na ito illegal drugs, mga kabistado, ariyo, bag-ulang. Mga 748,000 do, lapit-lapit, 800,000. Pistado! Nga, balor sang illegal nga droga, ang na-confiscate sa aton nga mga pulis sa giniwat nga drug bypass operation ay. Pistado! Kita nyo gilang na, muna ginistoryahan na to sa inyo. Pistado! Sa maripot nga sigilanon, kung sa bagay kung aton lang tawon mga kabistado. Pistado! Amo nang ginahambal naton sa inyo, no? Nga ang illegal nga droga nga ini kag tanan nga mga illegal nga mga buluhaton. Mga kabistado, no? Hindi ini matabo, hindi ini magrampant kung wala sang ginatawag naton nga proteksyon. Pistado! Naagyan tanan ni sang time pa sang una. Sang time pa sang una sang iban nga mga presidente. Pistado! Sang time sang una, halin pa sang time sang una ni Ramos, ni Gloria Arroyo, nagkadto kay Joseph Estrada, o halin kay Joseph, pagali kay Pistado! Gloria Arroyo, nagkadto kay nagbulo si Noynoy Aquino. Pistado! Mga kabistado, pag-abot sa kay Noynoy Aquino, nagrampan, pag-iniwa turutudo. Pistado! Dihamak, halos tanan nga mga barangay diri sa syudad sa Iloilo apektado kag lakip man sa mga probinsya. Pistado! Wala mga kabistado gahulag aton mga pulis kay nga protektado. Pistado! Ang aton nga mga pulis may proteksyon mani halin sa mga drug lord, Pistado! halin sa mga drug personalities. Pistado! Almost 90% sa mga pulis ang una gabaton kwarta halin sa illegal drugs. Pistado! Diri sa aton sa bilog nga Iloilo lang, sa bilog nga probinsya kag sa bilog nga region. Pistado! Unduman nyo? Ang mga drug lord sa una nga pinagusto lagaw diri sa syudad. Pistado! Ang drug lord sa una magsulod sa isa ka establishmento komersyal. Pistado! Ginabantayan ka ginaeskortan pa sang pulis mo. Di ka mo kitas naman. Pistado! Kag diin kay mo kita sina nga sang una nga time, ang drug lord amo ang naga-appoint sang mga pulis kung sa diin nila ibutang kung sino ang magpungko nga chief of police sa sina nga klase sang police station. Pistado! Drug lord among ga-appoint. Paghambal sa drug lord nga ikaw dra ka sa Lapas Police Station na ikaw dang hipi sa Lapas Police Station. Pistado! Ikaw dito ka sa Mandurriao Police Station. Pistado! Kada semana ginahatagan sila sang supply tag-4 tugtog 5 kasako nga bugas kada semana. Pistado! Ang ginaabunar, ang ginadonate sa mga police station sang drug lord. Pistado! May paman pa nga sobre para pang kaon-kaon pang bakal sudan. Pistado! Kag may dugang pagid nga sobre para dalon nila puli silang balay. Pistado! Para sa pamilya nila. Pistado! Amo na kadako nga grabe ang pagsagod sang una sang mga drug lord sang aton sini nga hanay sa mga pulis naton. Pistado! Amo nang rason kun nga mga kabistado
kabistado nga during the time Bistado! wala sang mga ginapangdakop nga mga drug personalities. Bistado! Ang kalabanan ginapangdakop nga mga drug personalities. Bistado! Ang mga runner nila nga hindi ingreso, hindi maka-ingreso sang ila nga binaligyan. Bistado! Kay ibandi ginahigop man nila kay mga adik man. Bistado! Amo nang ginapangdakop sa una sa mga pulis kay ginapatong sila accomplishment. Bistado! Kagang iban nga hindi naging masarangan nga sobra naging kaadik, bangod kay hindi naging makarimit sang ila nga ginbaligya nga sabo. Bistado! Sa drug lord, ginapasubayan dito kag ginapanghalid lang to sa may dalan sang circumferential road dumduman nyo. Bistado! Kag inihimo nga dump site sang mga patay nga mga drug addict to ang lugar sa may C1 o kon sa may circumferential road 1. Bistado! Pagkantos Bakyad Uton. Bistado! Dumduman nyo na sa area sa mga pulo may Stravita das banwa sang Uton. Bistado! Dira na sa una panghalid mga patay na sang una. Bistado! Amo na ang mga drug addict nga nagabaligya sang syabo pero wala nila ginarimit ila nga binaligyan kay ginahigop man nila man sobra na ka-addict. Bistado! Amo na ginapang pick up kag ginapamatay kay napanghalid to. Bistado! Sino sinanggahin mo? Siyempre, ang drug lord man gyapon. Bistado! Amo nang sitwasyon naton diri sa syudad sa Iloilo during the time. Bistado! Halos 90% sa mga pulis ang una protektor sa illegal drugs. Bistado! Ha? Kag may pila pa ka mga katapos ang may mga huwes nga naga-protection, Bistado! may mga fiskal nga naga-protection, Bistado! tanan hasta sa abogado may ara. Bistado! Kag lakip na sa mga media. Bistado! May mga media nga mga protektor sa una sa illegal drugs. Bistado! Iban gani ara daga patinlo-tinlo paklawas nila. Bistado! Oh, ibanda ara buhi po. Gapatinlo-tinlo pa ka mga lawas na do pamatyagan mo. Bistado! Gawin na kabaton sobre halin sa drug lord sa una. Bistado! Dumduman nyo na, damo na sila na. Bistado! So karon mga kabistado, subong ari naman. Bistado! Karon, damo sa mga naga-comment kag nagahambal. Nga? Nga daw ginapabayan ni President Bongbong Marcos ang illegal drugs. Bistado! Diri sa aton sa may Pilipinas. Bistado! Di karon, nagpakitang gilas naman niya presidente. Bistado! Siling niya, siling niya mga general na ka mga kernel, nga inang involved sa illegal drugs, pagre-resign ka mo, Bistado! file ka mo sa inyo nga courtesy resignation na yun. Bistado! Di karon ang pamangkot karon mo ni ay. Bistado! Kaya mo nang ginhambal karon President Marcos, pinaagi sa kay DILG Secretary Binhor Abalos. Bistado! Kaya pamangkot mo ni ay, ining mga kernel nga ni maako ne. Bistado! Yun si grapon sang una nga time nga pangampanya tadi sa illegal nga droga. Bistado! Ang mga pulis di sang una ka mga kernel. Bistado! Abi mo perti ka tinlo pero mo yunis nagabaraton gali kwarta. Bistado! Iban sang una ginapangregaluhan sa lakyan. Bistado! O hindi ba? Nag-arako ni sila. Pinanglawag na gani sila sang unang Tatay Digong. Bistado! Pagpanglawag sa una silang Tatay Digong, Bistado! anong natabo? Nag-arako ba ni sila? Wala! Bistado! Mga mayor gani sang una nga pinanglawag ka mga congressman, wag gani magalako. Bistado! Subong gani, kunin mo lang taon daw sila pang matinlo. Bistado! O hindi ba? Subong kay tapos Tatay Digong. Bistado! Daw sila pa subong mga matinlo, daw pamatyagan daw sila pang mga matinlo. Bistado! Daw sila pa subong ang gindaog-daog, abi nila daw sila pag daw ginapagwa pa nila. Bistado! Na daw sila pang gindaog-daog Tatay Digong. Bistado! Yunis ni Garapon ni Santissima. Bistado! O hindi ba na? Miyara pa nga ni ibanda nga init ulo nila sa akon kay grabe ang pangampanya ko kontra sa illegal nga droga. Ang mga grupo nila, mga amigo nila, mga best friend nila, nagkalamatay bangod sa pangampanya ta kontra sa illegal nga droga. Bistado! Subong gabalalos gani sila subong sakon. Bistado! O hindi ba? Napagyan nila ko subong sa kung ano. Bistado! Kaso-kaso lang para makabalos. Bistado! Kay Wainas Tatay Digong, makahulag na sila mayo, hindi na sila makapuro panago sang una sang time Tatay Digong. Bistado! Kung hindi ka mo guilty, nga para nago kamo nga mga yudikaka kamo sang unaw. Bistado! Subong kay Wainas Tatay Digong. Bistado! Ara gagwa na sila tapos sila pang mga kig. Bistado! Daw sila pang matinlo, daw sila pang maayo, daw sila pang kampiyon. Bistado! O hindi bla? Na Bistado! subong nga matamak sila balos sa amon grupo. Labi naging sa aton diri kay kita nagapangampanya kontra sa illegal nga droga. Bistado! Sang during the time, Bistado! di pasensya na sa inyo.
Kay bisan anhon nyo pa sakon nga lupig tudo-tudo, kay ara kuya sakon panindugan kag prinsipyo. Mapauntat nyo lang ko kung wala na sang hangin nga gwa sa ilong ko. Amo na mambal ko sa inyo. Way kuya mahadlok yapon niya sa inyo bisan. Wala pas Tatay Digong di. Kay sang una nga time way pa man tong panagang presidente Tatay Digong gapangampanya mako sa akon. Gatindong mako sa akon nga ko gringon way pa man sa una sa Tatay Digong to. Hindi bla? That's why, bisan mapapriso nyo lang ko, kung mapapriso nyo ko, salamat kami. Pero kung hindi lang, sige gyapon, bato magyapon ko, bahala na da. Ay importante may kabistado, bato kita sinsakto. Hindi bla? Kuryone, subong na pamatyagan ko daw, kamo pang mga maisog, daw kamo pa daw. Daw ako pa subong may sala sang yung pangampanya ko kontra sa iligal nga druga. Subong ya daw sila mga maayo. Pagkatapos, subong, kapangitas la idiya nga, tudutuduhan akong tumok, sa nga priso lang ko, tungod sa pagpangampanya, takunta sa iligal nga druga, kaya damo-damo sa mga grupo nila, nga nagkaladula, parte sa iligal nga drugs, during the time sa nga pangampanya, kita kontra sila. Nga tunto, klasik mga tawo, abin na sakon, mapahadlok nila ko, abin na sakon, pauntat nila ko. Mapiktuhan lang, laban-laban na piktado, manyagyapon, pamilya, kung magyapon na mapiktawan. Siyempre, hadlok sila, muni mo to. Paano kung madula ko, bilin sila, normal lang na. Ti mga kabistado o galing. Ang importante, driari kita sa ginatawag nga pagpangabuhi. Nga inang kung hindi kita magpangampanya ni parte dire, ti sinon lang hulaton ta, mga sindikato nga mga yudikakak nila ni. Hindi ba? So that's why, sa kay President Bongbong Marcos, sabi tutuura ng pangampanya nyo kontra sa illegal nga druga. Ining pro announcement, yun yung pangbalo ng mga general kag mga pulis, ng mga kernel na magre-resign, hindi mga Jess mariresign ni man. Nang lawa gani Tatay Digong sa una to, way gani garako. Pinangtumba naman na gani itong iban to, way gani gyapon mag-ako. Ayan pa subong, pa-resignon mga siya voluntaryo, di mga Jess man. Maningambal ko sa inyo, balo naging kamo nga lahi naton, di mga kabalan. Hindi bla? Aton lahi di mga kabistado, kabalan. Balo naging kamo nga lahi, tali mga kabalan, tapos sagi pa kamo inyo ka hambal nga mag-resign sila voluntaryo, ma-courtesy resign sila. Di mga Jess man, mga kabistado. Oras naton karon nakalabo kita sa 39 minutos na kaligad sa alas 12. Ang mga balita buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule. Sa mga kauturan naton. Iniya mga kabistado ya, amo ning inyo nga himuon nga bisyo, hindi kay mag-drugs kamo kung magsabu. Kay ini nga bisyo, amo ni sang bisyo nga makapaayo. Ang bisyohon nyo, himuon nyo na nga bisyo, no? Himuon nyo nga bisyo, amo ang pag-inom, hindi sang shabu, kundi pag-inom sang Everyang Capsule, mga kabistado. Kay ang Everyang Capsule, damo sang benepisyo sa lawas ta, ang shabu, pabagtikon ya utok mo. Kung shabu ang itumaron mo, gabagtik utok mo. Pero kung tumar ka sang Everyang Capsule, nagabalik sa huben ang utok mo. Nagabalik sa huben ang lawas mo. Nagabalik sa huben ang tanan-tanan nga parte sang karawasan mo. Bangod kay ang Everyang Capsule, may ara sa sang formula. Number 1, amo ang marine citrate or marine calcium in citrate form. Ini mga kabistado, kabalo kamo kung ano ang mahatag sa inyo sang calcium sa ato siningalawas. Di hamak nga puwerte kadamo sang mga mahatag nga benepisyo sa lawas tang calcium. Number 1, nagapabakod sa aton tulan. Number 2, nagapakampyon sa aton nga maskulo. Number 3, gina-regenerate ya ang aton nga cell. Buchilingon, cell regeneration or body repair. Amo na siya kung nga gintawag siya nga Everyang Capsule. Bangod kay nagapangpali o kung ginapang-ayo ya ang mga nagkaraguba naton nga mga cell sa aton nga lawas. Mga kabistado, no? Ginabalik ya sa normal.
Like for example, may mga ugat-ugat kita sa lawas Pistado! nga hindi na maagyan sang dugo bangod kay nagkalamatay na ini. Bangod sang gamat-amat naton nga pagkatigulang, kung nagatigulang kita nagamat-amat kita tigulang. Pistado! May mga parts ang lawas naton nga nagakalapas mo. Pistado! Ginasulod na sang hangin-hangin, hindi na makalatay ang dugo kay hangin ang nagasulod. Pistado! Ini mga kabistado ang ginamat-amat repair. Daw kaangay ini siya sang isa ka inang karpintero. Pistado! Nga gina-repair niya, ginakayo niya ang mga guba-guba nga parte sang balay. Amo man ang aton. Ginakayo niya ang mga guba-guba nga parte sang aton nga lawas, mga kabistado. Pistado! Amo na kung nga nagabalik kita sa pagkahuben, kay ang wala sang una ginaagyan, kag ginadaluyan sang dugo naton sini nga part sang lawas ta mga ugat-ugat naton. Pistado! Maagyan liwat sang aton sini nga dugo. That's why nga ang nagakunot-kunot naton nga panit, mga kabistado, Pistado! mabalik sa liwat hitad kag magabalik ang ato sining itsura nga daw kaangay nagyapon sang huben. Pistado! Bisan nagaedad ka na 60, ang imo nga itsura daw 40 lang. Pistado! Grabe no, 20 anyos no. Tiakon lang tawan nyo blaw. Pistado! Ambal ka mo. Antipara ko malang ni ang nagapakita nga daw medyo tigulang naging kita. Pistado! Kung kakason ko akon nga reading eyeglass, Pistado! mga kabistado, no? Makita nyo sa itsura ta? Pistado! Sino magambal labi nga 50 edad ko man, di bla? Pistado! Daw 49 lang, di bla? Pistado! O, di bla? Tuna! Pistado! Kag ang akon nga hulag, mga kabistado, kung maghampang ko sang basketball. Pistado! Kung maghampang ko basketball, ka-jogging, paghanip kaya tag 15 kalibot akong jogging na sa mga sports complex. So, tutuon ginaya. Pistado! 15 kalibot na sa oval, hayahay lang na para sa ako ng 15 rounds ang inang oval sa sports complex. Pistado! Ang mga nakakita na sa akon da, makumpurme, ginakamagambal na sila kamakabati mo sinambal ko. Pistado! Makumpurme na sila, mama sila tuod ng hambal ni John. Pistado! 15 kalibot sila niya, daway pa na ginahapo, galibot na sa may sports complex na. Pistado! Siya lang ganin nagauntat mo. Pistado! Damo na sa makakumpurme sa aton, mga kabistado. Pistado! Di magampang ko basketball, ang akon ngampang basketball. Mga kabistado, ang hulag ko, na 20 anyos siya mo. No? Pistado! Maglalagan ko, kumpurmi dalagan tong 20 anyos sa piyak nga rin, at tumagkutos puntaman. Pistado! Padasig-dasig ng dalagan mo riunis, ni Grapon ni Santissima. Pistado! Galing kitong kung kaisa, bango sa katigulangon mo kung kaisa. Pistado! Hindi maligar kung kaisa nga imo sining inang Pistado! nga tuhod masakit kay matisipa lang sa kalawig-lawig nimo nga kwan. Pistado! Nga dalagan ti gainas naman ang imo sining nga mga joint muscle ni Blau. Pistado! Pero kung siling sus morionis ti Grapon ni Santissima. Pistado! Nga tinalagan na ilang Pistado! May man ko patikal pero basi unahon di man kamo hapo kung pananglitan nga mag-inupdanay kita dalagan mo. Pistado! Tuna, ina ang nagahatag sa akon sa resistensya, amo ni siya ang Everyang capsule, mga kabistado, nagapagsik lawas mo. Pistado! Ang nami sinidire, kay kung magluya ka nga daw gusto ka nagid magtulog, Pistado! patulugo niya man kaya manami, kag patulugo niya ka mahamuok. Pistado! Amo na siyang nami sa Everyang capsule, mga kabistado. Tilawin nyo lang kag testingi, mga kabistado. Pistado! Kaya ako iya makapamatuod sina sa inyo ang kakanamiton sang Everyang capsule. Pistado! Kapamangkot kamo kun din mabakal, bakla nyo sa tanan nga mga butika sa bilog nga Western Visayas, diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, mabakal nyo ang Everyang capsule sa mga butika malapit sa inyong lugar. Pistado! Kung wala gani dira sang balaklon sa inyong nga mga butika malapit sa inyong nga mga lugar, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. Pistado! 0999-675-1080. Pistado! Ayos, wala, sige. Pistado! Acknowledgement anay sa aton nga mga viewers. Unahon ta mga viewers naton mga kabistado halin sa sa GCNL o kon ang John Kapulot News Live. Aber pasiplatan si Abi Tauros. Muna siya ginauna gina. Sa kay Laila Altelio Eroche, shout out kay Z Ore. Oy, dira sa Ribalo, no? Kay Z Ore, nagapangibabaw nga bilang Pinoy sila nga to. Kay Rosa L. Pungan, dirasa idol, mo gani, dirasa nga baboy. Si John Manuel, banat idol, waswas. Kay
Abi Tauros, okay. Si Jesse Acanto, kuan man, no? Shout out kay Rosa Elpungan, Laila Altelio Eroche, si Christopher Yanguas, no? Kay Peter Standarte, si Verna Salvilla, F. Cormida, shout out kay Judy Tiquio, shout out man kay Judy Jojo Sidano, shout out kag sa kay Kat Gascon, shout out man, okay? Sunod na to sini nga mga viewers, mga kabistado diri sa no, diri sa aton sini nga Radyo Bistado, aber shout out sa kay Jobert Salgado, si Bani, grabe ngalan niyo, binaliwala ng lahat. Yang heart mo, Idol John. Si Antonio Talakan, shout out man kay Lexus Lerbo. Pa-shout out man sa kay Frederick Daguhoy. Nya, good morning Idol John. Mangkot lang ko tani, wala ko pa mabalaan kung sino ngalan sang kay nga nagbunggo ka angkar-angkar ko nga sa haro. Buta karga ko kasandiya sang December 29 hasta subong kadto ko sa Haro Police Station daw mga bungol man kon pamangkuton. Uy, si Frederick Daguhoy, ang iya ko na mangkot ko tani kay wala ko pa mabalaan kung sino ngalan sang Toyota Vios nga nagbunggo sa angkar-angkar ko. O ting may nabungguan. Ay, wa tong angkar-angkar mo nga nabungguan to. Sige, ipa-follow up ta lang sa reporters ta ha. Ang party dira araw-araw man nga. Way ano ga pahimunong pulis. Okay. Sino pa ibanta nga mga viewers de sa kay Yolanda Diamante, kay standby kami stadong Joshua ka. Ikaw mauna report dugay. Kay Dailin Gamusa, kay Idol John, ang hostisya diri sa Pilipinas di pataas-taas kung may kwarta ka, pwede mo mabakal ang tanan. Kung pigado ka, kaluluoy, kagbisan, insakto ka pa, ti ano na bay, kuani, bato lang no? Pero sakon bla, kung bato ko, kontra ko na mo da, ang mga nagafal sakon sang kaso, hindi basta-basta, di hamak puro bilyonaryo kag mga milyonaryo ang gafal sakon kaso ha? Bistado! Damo-damo niya kwarta ang gafal sakon kaso. Mga kabistado. Bistado! Subong pinding, subong nakon nga kaso, mga kabistado ang complainant, pertek na mo kwarta. Bistado! Ang mga abogado, mga hangkilan, mga abogado nila, kay man nga ati, makasarang sila sa pagbayad sang hangkilan nga mga abogado mo. Bistado! Kita mo sila kwarta, kita nyo pati abogado, kwartabol mga dana. Bistado! Ang iban, no? Ang iban. So, sige lang, bato lang no? Kung palangga ka sa mahal nga Ginoo, ka nagapangamuyo ka sa Ginoo, hindi magpasugot ang mahal nga Ginoo, nga ibutang ka sa kalalatan, once ka nakita, yang nga ustong imo. Bistado! Hindi ba? Itugyan na sa mahal nga Ginoo, kay ti, kung madula kita sang pagsalig sa aton nga isig kapariyo, Bistado! pagkatapos madula pa kita sang pagsalig sa aton mahal nga Ginoo, tiway ka na kadtut-kadtuan. Bistado! Kung wala ka man salig sa aton hostisya, wala ka salig sa abogado, wala ka salig sa judge, wala ka salig sa mga manggaranon ka mga milyonaryo nga nagakontra sa imo, Bistado! salig mo lang imo kaugalingon sa Ginoo. Kay may Ginoo kita nga ginasaligan. Bistado! Siya ang hindi magpabaya sa imo. Kung ginhimo yan na, like for example, ipapriso yagid ka o kung ano man da nga matabo, Bistado! no? Iyan ang pagbuot sang mahal nga Ginoo. Pero, may ara na siya nga nakaperteneser, nga ihatag man, nga mga kamalautan sa mga tao nga nagapakamalaot si imo. Bistado! Siya na niya bahala si imo, no? Arang Ginoo, amo na nga aton nga dangpan permi. Sa kay Rolando Aguinia, may dugo nga kurokokok na idol. Mga lahi ginayo. Peter Standarte, mayong shout out man
kay Peter Lapating pagid, no? Inang shout out kay F. Cormida, Jamie Canido, kay Dailin Gamuza, MSK Kabayaw Pareño, shout out man kay Diol Munaris, MSK Kabayaw Pareño, Christopher Ustan Labawan, shout out man kay Mars Rams, sino pa, na? Okay, sige. Anyway, no, dugay-dugay, i-check na nato na mga pila ka mga report informasyon. Nari pa may bilin pagaling ang mga viewers dio si Anthony M. Boyko, nya idol, watching you live from Edmonton, Canada. Kag sa bata ko nga si Julian Boyko nga naga-celebrar sang iya 18th birthday subong. Thanks. Wow. Happy birthday Inday Juliana. Happy birthday, happy birthday. Ba ako lang makanta. Ako lang makanta para sa imo Juliana, kay hindi pidik patukar music dio. Ha? Julian, special ni nga kanta ni sa imo. Way ko ka kanta pero kantahan tagid ka subong. Pistado! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Julian. Okay? Wala, sige, siluat. Happy birthday sa kay Julian. Happy 18th birthday. Wow, dibu mo gali subong, ha? Okay, sa kay George Suerte, mayong shout out man. Kag, sino pa? Si Jose Nathaniel Malvar. Sininga, your Mayor Treñas there. So eager in his dimbis nga dinagyang biga yang iyayaw for his money making business. Okay, sige. Okay, so iban pagid karon na sa mga kwanda, sa mga viewers naton nga wala pa nakapa-shout out. Gusto niyo magpa-shout out, kwan lang kamo diri, no? Send nyo lang diri sa aton ang inyo sineos. Kwan lang kamo da, no? Kadto kamo sa inang comment section kaya ato sini nga pagabasahon, okay? Kay Rayto Pasda, good noon man, no? Or maying hapon. This time, i-check na to ng mga balita na kaga-information. Nagikan sa ato sini nga mga patrol reporters, ang mga balita karon builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Everyoung Capsule, upod sang Vitalangs Capsule, kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga nagaunyat na si Manoy. Si Manoy nagaluy-luy. Gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, bakla ninyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Check naton una mga balita kag information nagikan sa kay Kabistadong Joshua Haka. Standby sa iban pa nga mga balita nagikan kay Kabistadong Aaron Rifoyo upon man sa kay Kabistadong Vincent Villano. Check naton una report informasyon nagikan sa kay Kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua, standby. Dahil lang, garingaw. Na. Check na to na mga report na informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report, standby. Kabistadong Joshua, mayong hapon, go ahead. Mayong hapon na Kabistadong John, no, direkta diri sa Ciudad de San Rojas. Ano man doon na itong report na nga auto Kabistadong John, ginamon na sang nagadabadaba nga kalayo, no, ang puloy-ana sa isa ka 40 anyos nga lalaki sa sitio na Sagod, Barangay Lanot, Siling Syudad, pasado las 2 sa Magaga, Kabistadong John. Ang pag-iya sa nasambit nga puloy-an naging kilala sa kay Roel Laureano, residente sa nasambit nga barangay. Ginapahayag ni Laureano, Kabistadong John, sa pag-iya mismo sang puloy-an nga balay o kung sa balay nga Kabistadong John, na ginapukaw ini sang iya kaupod nga nagakalayo na ang ila na likod na porsyon sang balay, partikular sa kusina, nagikan ang kalayo sa nalikod na porsyon sang ila nga balay, Kabistadong John. Wala masarangan sa pagpalong ang nasambit nga kalayo nga ila pa kung tani gintingwaano nga palungon apang tuman kadako sang kalayo napaslawan ang mga ini Kabistadong John sa pagapalong kaging pakamayo na lang nga magpanawag sang bumbero agod nga matabangan kagilayon nga mapalong ang nasambit nga kalayo. Ang balay nga naunod, Kabistadong John, may baluan nga himo sa light material o kung na-mix sa light material, Kabistadong John. Ang kalitan sa nasambit nga tunog, ang ginabulubanta nga masobra 200,000, no? 200,000 magluwas sila, Kabistadong John,
sa mga kagamitan kag nagkalatunog man ang kalakip diri ang mga lahas sa kwarta kag iban pa wala gid masalbar kabistado John. Kay sa karon nagapadayon pa ang investigasyon angon sa nagluntad nga sunog kay sunog sa tag-iya kabistado John. Wala man ini sang ginadudahan kundi nagalin ang kalayo kay sunod siya inang sarado man ang LPG kag magluwa sila sarado man ang o kung nakapatay man ang nasambit ka kurintig duwa gidalinan ining kalayo kabistado John kag ginatugyan na lang ini sa mga otoridad kag nagapadayon pa sa karon ng investigasyon. Okay. Ang ginhalinan sa sunog way pambalaan gid. Wala pa kabistado John kay sunod sa tag-iya hindi man ini nagikan sa LPG o kung sa mga sa gasolina or sa kurintig kabistado John kay sunod siya nakasarado man ini kag bag-o ini nga magkatulog ginasikyar gid agtis magpaway kabistado John. Okay, sige. So, kumusta ang siyudad sang Roa? Subong, may harap patang bago naman nga LPA. Ko pasilo naman kung ng low pressure area. Ang isa ka low pressure area, nagwa na. Subong, may nakita naman nga low pressure area naman. Ang dito sa Palawan, blang area to. Da nagwa na to. Subong, din naman ang low pressure area. To subong man? Duway pa ko update ka dito. Pero update pasunod, doon akong update ang pag-itoy Andrik sa siyudad sang Roa. Partikular, nakipang probinsya sang Capizo. Punto perting inulan sa parte tapat Mambusawa kagang namindan na kabisado John kag dumalag no nagaresulta sa pagkabaha naman to sa iban nga mga kabarangayan sa nasambit na sa mga kabanuhanan kabisado John kag ginabantayan ang pagtaas sang tubig level sang tubig sa may area sang Ponte Pedra kag panay kabisado John sa tuman ka pabubo sang ulan nagaresulta sa pagkabaha sa iban nga mga kabanuanan diri sa probinsya sang Capiz kabistadong John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Joshua. Report nagikan diri sa siyudad sang Rojas sa Kopo ng Patrol ini si kabistadong Joshua Haka. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Nakadala sa aton oras mga kabistado nakadabon kita sa 58 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Disami check nato na mga balita kay information. Nagikan naman kay kabistadong Aaron Refugio nagikan diri sa siyudad sang Iloilo. Ini may kang tanan sa ginhiwat nga drug bypass operation sa aton nga mga pulis mga kabistado baw, no? Sa ginhiwat nga drug bypass operation niara nga kapin sa mga 748,000 nga na-recover nga market value sa ginapatihan nga illegal drugs mga kabistado. Check na to na mga balita kag information, mga detalye sa mga balita. Upod kita kay kabistadong Aaron Refugio. Kabistadong Aaron sa report maayong hapon. Go ahead. Yes, kabistadong John, yari no, kapin tunga sa milyon nga balor siyang ginasuspetsyahan sa Bo ang nakumpiska sa isang bypass operation sa Arevalo kagabi. Sagin og John nga puwersa sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa pagpanguna ni Police Lieutenant Bren A. Soliman kag ni Police Lieutenant Alberto Mangilimutan Junior kag ang jefe sa Iloilo City Police Station 6 nga si Police Major Chen Tanyagras. Sila ang nagkasas ng anti-drug operation sa pinagitan pagbakal sa Police Booster Buyer sang isa ka plastic na may unod siyang ginapatian sa Bo gamit ang bypass money nga 18,000 pesos sa subject. Inya ang gingkasa alas 9 ng gabi, Huwebes, Enero 4, 2023 sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Sa rin, arestado ang duha ka suspect nga panday E.B. Sibilio E. Villeza, 39 anyos, nga si alias Boy Boy, sang Barangay Gutman Husena, Mandoriawa, kag si Rachel Hermo E. Rocha, 38 anyos, residente naman sa Barangay North, Condidor, Molo. Nakuha sa paghinakot sa duwa sa mga arestado ang nakambitan nga bypass money, isa ka bypass item, 21 ka mga plastic nga may unod sang ginapatian sa Bo, improvised glass tutor, isa ka unit sang Android phone, isa ka self-steering transparent plastic bag, isa ka black pouch, isa ka unit sa motorsiklo, kag iban pa nga mga non-drug items. Ginabanta iyara sa 110 gramos ang kabugaton sa ginapatian sa Bo, ang nakumpiska kag may presyo merkado nga 748,000 pesos. Si Sibiliano ang ginakabing nga top 10 priority high value individual o kon HBI, kag si Hermo naman ang isa ka set level individual o kon SLI. Himas rehas naman sa karon ang duha ka arestado sa karsel sa Arevalo Police Station at sila ang mga pangatubang sa violation of Section 5
in relation to Section 26 and Section 11 of Republic Act 9165. Mm. Kaga muna kabisadong. Okay, go ahead. Proceed. Amo na yung nakabisadong John. Ti kaina nag-akon kahapon niya adlaw sa alas 9, naga-inulan-ulan niya, nagataktak ang ulan sang tawag sini kagabi. Di ari duwa naman ka mga suspect ang nadakpan no sa pagbaligya sang ginadumilian nga droga sa may distrito sa Arevalo, Kabisadong John. Okay. So nung latest karon sa kwanto sa mga nagkalaguba to nga mga balay sa Buhawi? Anong latest sila to? May mga ginhatag na to nga ayuda para inog bakal sin atop way pa? Ang kahapon nag-proceed to sila ang mga taga CSWDO, nagahatag to sila sa mga food item kag non-food item Kabisadong John. Rakit na dito ang bugas, mga dilata, kag tolsinino, tululugan na Kabisadong John, gano manipit na balahaw, kag kahapon man, nagapadayon ko siyang clearing operation, bisan nagamalain ang chimpo kahapon, nagaugyon man sa gihapon niya ang tawag sinin, mga volunteer rescuer, kag medic, bisan syudad, nag-standby dito kahapon, bisan nagalain ang chimpo, kag padayon ang kahapon man, padayon to ang pagpangutod nila, ang mga kahoy nga nagtupa sa mga panimalay sa Santo o na sa may Santa Cruz, Arevalo, Kabisadong John. Okay, sige. Anyway, salamat Kid, Kabistadong Aaron sa mga report ng informasyon. Thank you so much. Yes, Kabisadong John, wala na madulong na pingabalita, direktamente sa may sudad sang Iloilo. Ini si Kabistadong Aaron Refollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat Kid sa report ng informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refollo sa kita nyo, mga lapit-lapit sa milyon balor sang illegal drugs no kay mga nagadalagan sa mga 748,000 nga balor sang ginasuspetsuhan nga illegal drugs mga Kabistado ang nadakpan dito sa may distrito sa Arevalo. May mga nagkaradakpan nga mga upod sari-sari nga mga lugar ang ginhalinan nila. May taga Mandurriao, may taga City Proper. Ay, Moriones, tigara po ni Santissima mga Kabistado. Time may check na to ng dugang nga mga balita kay information nagikan sa probinsya sang Aklan. Duha ka bilog patay, 26 ang pilason sang maaksidenteng isa ka salakyan dito sa may probinsya sang Aklan. Check na to ng mga balita kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Kabistadong Vincent sa report, go ahead. Wala gid makasalbar sa padod niya kamatayon Kabisadong John ining duha ka mga kabataan nga nag-edad 3 ka tuig kag siyam ka siyam anyos or 9 anyos samtang pilaso naman ang 26 ka mga iban pa nga mga pasahero matapos ni maaksidente ang ila ginasakyan nga mini elf truck sa may barangay Nagustan Nabas Aklan sang tinalikdan nga adlaw Enero 2, 2023 sang Kagahon Kabisadong John. Kuno sa interview naton kay Police Captain Munyen de Joseph ang hepe sang Nabas Municipal Police Station madulong na kuntani sa Malumpati Cold Spring sa may barangay Pandan Antique ang ining grupo sang mga bali magpalamilya ini at the same time mga mag sisters and brothers bila Kabisadong John sa isa ila sining religion nga mo ning Iglesia ni Cristo no. So mapadulong kuntani sila sa may Malupati Cold Spring dito sa may Pandan Antique agod nga mag-outing Kabisadong John apang pag-abot nila sa border bala sang Aklan kag sang Antique may ginapatigayon gira nga nga border control kay may mga dala ini sila bila nga mga luto na karne kay para sa ila sini nga outing siguro nga pagkaon bila Kabisadong John. Ito kagin sila harang sang mga katapo sa mga bulod sa mga sa mga nagabantay sa border control. So that's why nga nagdesisyon na lang ining grupo nga magbalik na lang
sa may sa may hurom-hurom diya sa may Banwa iya sa may sa may Navas Kabistadong John. So dito padugabot nila sa may area kung sa diin natabo ining aksidente sa may barangay Nagustan tuyo nga mag-overtake ining driver sa ginasundan sini nga salakyan apang ti tumupa ang iya sini nga nga rueda Kabistadong John. Nagtupa ang iyang aroida sa may mga batsihon bala nga parte sang karsada kaga didto nadulaan sang kontrol kaga umawas gid sa karsada Kabistadong John. So naulog ini sila sa may daw manubo-nubo man nga nga mga pila sa pang tinagkuan nagi-alalasik gid ang iyang mga karga. That's why again kapatay gid sa sining duwa ka mga kabataan nga ining 3 years old kag 9 years old Kabistadong John. Hindi ba naton hindi naton sambit ang sining mga ilang mga pangalan kay tibong mga minor de edad. So that's why ang iban sila sini wala gin ini siya sila gin palad nga mabuhay magod kay nakaangkon ini sila sa mga patal nga mga pila sa ila sini nga lawas kagang iban diri nga mga 26 pa ka mga karga sa sining mini truck nga elf ang ginhingagaw sa may ospital apang ining duwa ang ginabawian sa kabuhi samtang ang ining 26 Kabistadong John ang yara naman karon sa establi nga nga kahimtangan. Ang driver ang ginhunong sang Navas Municipal Police Station apang hindi man interesado na ang pamilya sa mga biktima nga magpasaka sang kaso. That's why nga gin-release ini siya right after nga ma-detain siya mga pilalang mga inuras Kabistadong John dira sa may Navas Municipal Police Station Kabistadong John. Okay. Sige. Samtang sa dugang pa nato nga update na lang naton Kabistadong John sa sining ESF. Bali ang Banwa sang Barati sa karon ang gindeklarar na nga under sa may red zone ini kahapon pagkatapos sa mapirmahan ni Iloilo Governor Defensor Junior Arthur Defensor Junior ang ining ang Executive Order number 460-001 nga ko sa diin nagapahamtang sa Banwa sang Banati Iloilo sa red zone. So bali pulo na ka mga Banwa Kabistadong John ang napaidalom tanan sa may sa red zone amo ning Banwa sang Oton, San Miguel, Liganes, New Lucena, Alimudyan, Santa Barbara, Mina, Barotac Nuevo, Dumangas kag Banati Iloilo. Sige ulat naman lang ang desisyon ni Iloilo Governor Defensor Junior na makuan man madugang ini nga Banwa sang Barotac Biho kay may na-detect hapon kag nag-positive gid ining blood sample nga nakuha dito sa may bahin sang norte nga Banwa Kabistadong John. So kuha lang naton bala ang total affected na nga mga baboy nga napang depopulate na Kabistadong John sa 11 tanan ka mga Banwa. So by 2,000 na ka mga baboy ang mga napang depopulate so kag 206 diri ka total naman ka mga farmers ang nagkalaapektuhan Kabistadong John. Okay. Sige. Salamat kid Kabistadong Vincent. So amo na ang madulong naton nga report direkta diri sa probinsya sang Iloilo kag update man dito sa may Banwa sang Navas Aklan. Ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Bistado! Mga balita kay informasyon mga Kabistado ngayon nabatian ang buylog nga gidudulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule. Bistado! Upod ang Vitalangs Capsule kag ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Ato sini mga pinangga nga mga tagparamati sa mga kauturan daw lang na chimpota be. Pang shoutout ta iban pa naton nga mga viewers sa kay Ruby D. Villamosada. Shout out kay Randy Mulabin is watching from San Dionisio, Iloilo, kay Dindin Espinosa de los Santos, kay Sinonoy Siocon, thank you so much sa pagigupod kag pagsunod sa ato sining programa mga Kabistado. Bistado! Okay, so may nabilin pa iban nga mga viewers nga way ta pa mabasa. Daway naman ubos na tanan. Okay, so
sa kay Raul Junior Siaton, kay Mars Rams, kay Dailin Gamusa, kay sa kay Mercedes Malquerido. Okay? Thank you so much. Sa kwan pagli sa aton nga YouTube. Si Lin good morning, no? Good afternoon na, no? Shout out sa kay Lin nagalantaw sa ato sila nga YouTube channel, mga kabistado. Mayong hapon gid kag salamat sa pag-upod diri sa aton nga YouTube channel sa Radyo Bistado YouTube channel. Okay? Dawala nga lang na tiyempo ta mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalagad. Bistado! Kita buwas sa ato sila nga pagpangalagad sa mamigapon nga takna kag diri sa Facebook page sang Radyo Bistado kag June Kapulot Newsline. Of course, sa Radyo Bistado naton nga YouTube channel. Bistado! Salamat kid sa inyo sila nga pagpag-upod sa ngalan sa aton nga mga reporters. Upo naton diri sa aton sining technical. Bistado! Upo naton sining digital platform architect. Bistado! O sa kay kabistadong Richard Mereveles. Bistado! Upo sa aton nga mga reporters, kabistadong Jos Oaxaca, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Aaron Rifoyo. Sa ngalan ni kabistadong Bonnie Somblingo. Bistado! Panasa daw mayad-ayad na, no? And of course sa kay kabistadong Karisma Alagaw ato sila nga News Center. Bistado! Kabistadong Joel Abilay sa northern part of Negros Occidental. Bistado! Sa kinana ko naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Bistado! Salamat sa pagpamati, maayong hapon, Western Visayas. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiona sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda Pulot na, kay Idol John Kapulot, ang pagserbisyo.